Sa katapusan ng panahonan, may duwa lamang katanda ang mabaton sa mga katawan. Ang una nga tanda o kun nga silyo, amo ang silyo sang matuod nga Dios. Kag ang ikaduwa nga silyo, amo ang silyo sang masasapat nga mapintas. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, o kon pag-review sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo nga version o kon hiligaynon nga pagtuon sang aton weekly Sabbath School lesson. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College, diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako, si Pastor Tomado ang inyo permi nga makita diri kagumatian bilang host sa sining programang Pagtuon Subong. Kagari ang akong duwa ka mga batanon nga mga upod, mga kauturan nga masunsun na ninyo nakita ang isa bago pagid, pero ako nagapati mga kauturan nga siya maikahatagid kag maikabulig sa ato na pagtuon karon sa sining nga simana. Ang ako noon ay pakilala sa inyo for the first time sa iya nga pag-upo diri, mga kauturan, siya halin sa Matalom, Leyte, isa ka waray mga kauturan, pero kabalo na siya mag-Ilonggo mga kauturan because dugay na siya diri sa nag-graduate sa CPAC. Siya isa sa aton mga math teachers, mathematic teachers sa aton nga high school department mga kauturan diri sa CPAC. Both junior and senior high school departments. Wala sang iban si Sir Israel Morta Garson. Sir, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor og sa aton nga mga taga-palamati, mga viewers sa aton nga programa nga sini nga aton pag-usisa sa aton nga leksyon sini nga semana. Yes, thank you gid Sir Garson. Ay kadua na ko nga pakilala, permino ninyo ni makita last week upod man siya sa aton diri. Wala sang iban si Sir Matt Legrea, isa sang aton mga theology students diri sa CPA. Si Sir Matt, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw pastor kag mayong adlaw man sir. Mayong adlaw sa mga kauturan nga dalayawon gid ang Dios nga sa liwat ginhatagan kita sang kahiguran kag ululupod naman kita sa pag-usisa sang iya nga sang aton nga leksyon sa Batika. Yes, mga kauturan, salamat kid. Sir Israel and Sir Matt, ari na kita sa leksyon 11, The Seal of God and the Mark of the Beast, Part 1. Apang sa hindi pa kita magbasa sang satsara nga teksto mga kauturan, akon kamo na ipangabayon sa pagdukos sang inyo mga ulopod sa amon sa pagpangamuyo. Sa siningation, amon ikaw ginatibong, dayaw namon ang imong ngalan, Dios nga makagagahom ara sa kalangitan. Kabay pa, nga imo kami updan, imo kami buligan, imo kami pahangpon sang pagtuon sa sinigin nga tion, sa sining Sabbath School lesson. Ginatugyan namon ini Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, sir. Israel ang aton sadsara nga teksto. So ang aton nga sadsaran nga teksto makit-an sa Bugna kapitulo 7 bersikulo 2 kag 3. Nagsiling diri niya nakita ako nga nagakayab ang isa naman ka manugtunda gikan sa sidlangan nga nagadala sang patin sang Dios sang nga buhi. Kag nagsinggit siya sa mabaskog nga tingog sa apat ka manugtunda nga sa ila ginhatag ang gahom sa pagsamad sang duta kag dagat. Nga nagasiling, dili ninyo pagsamara ang duta o kun ang dagat o kun ang kakahuyan, tubtob nga mapatinan namon ang mga ulipon sang aton Dios sa ilang mga agtang. Yes, thank you, good Sir Israel. Kanami, Sir Matt, sang aton nga sadsaran nga teksto. Ini amo ang nakita ni Juan, sang si Juan gin-invite dito sa langit. Kag isa sang nakita iya dito, ang apat ka manugtunda were given the responsibility
sa pag-harm, pagsamad, pagdaot sang kalibutan sa apat ka pamusod, ang northeast, southwest, and east. And then may isa ka manugtunda nga nakita iya nga naghambal, hindi ana ninyo pagbuhi. Hindi anay pag-harm, hindi anay pag-idauton, hindi anay pagsamaron ang duta. Tubtob nga may tabo. Kagini ang pagpamatin sang katawan sang Ginoo. Yes, amo ni ang atuntunan makauturan sa sining nga semana. Ang patin sang Dios, kag ang patin sang sapat nga mapintas. Yes, Sir Matt, anong imo padugang nga ma-introduce? Kanami lang pastor sang Ginoo naton kay once nga iya kaya katawhan hindi siya magtugot siya nga masamad ka, Okay. masamaran ka. Kay sila before pa ibuyan inang harm nga ina siya hambal sa dali lang. Dali lang gid. Okay, iproteksyonan ko anay akong katawhan. Meaning to si bal-ana naton nga amo na iya maabot sa pila ka adlaw. Kag daw hindi man logical para sa aton kung mag-side pa kita sa kaaway. Yes. Kay hambal sang Ginoo diri pat inan ko ang akong katawhan ang udto hindi sila ma-harm diin pa kita mga utod no. Mag-side na kita sa side sang Ginoo. Yes, thank you. Gid. Sir Israel, may tatlo ka major issues diri nga kinahanglan dapat talupang doon. Ano ni Sir? Ang tatlo ka issues nga ginisgutan sa aton nga election pastor, amo ini siya ang aton nga loyalty, no? Authority kag ini nga worship. Kag kung aton hibaloon mga kauturan sa sini nga aton nga eleksyon, ang katawhan sa Dios pinasahi ini nga katawhan tungod kay ang Dios nagatagana sa iya nga protection bisan mag-abot pa man ang mga kalautan. Yeah, and that's correct. Sir, you mentioned about the three major issues. Okay, ang aton pagtampad loyalty sa aton nga isimbahon kag ang otoridad sinang aton pagasimbahon kag ang katapusan is about to worship. Kay in the last days ang major issues nga determining point is about worship. Who we worship, to whom we worship. Okay, sa aton nga Sunday nga election, Sir Matt, steadfast endurance. Anong imo natalupang dandre? May tungod sining presentation, steadfast endurance. Diri bla pastor do nga steadfast endurance or gatawag daton nga pagpailob or patience ini siya. Yes, no? Nga kinahanglan gid ini sang katawhan sang Ginoo sa pila ka adlaw or sa end times. Kay kun aton basahon sa Bugna 12:17, makita aton dira ang dragon akigid sa babayi, akigid sa katawhan sang Ginoo kag ang himuon sang dragon nga ini pastor sir, i-harm niya ini i-persecute niya ini nga i-persecute. Pero ginhambal dira sa may 14:12 sang Bugna nga nagakinahanglan ini sang pagpailob ukon pagpasinsya sa mga katawhan sang Ginoo nga nagatuman sang kasuguan kag may pagtuo ni Hesus. Yes. Oh, bigyan namin pastor no nga ang patience ini ukon ang steadfast endurance, ang pagtuman sang kasuguan kag ang pagtuo wala gid nagabululagay. Pud gid sila. Yeah, and that's correct. Sir Israel, kanami balas ang punto diri about patience, endurance. Kung isa may ara magita nga endurance, pero hindi balay malawig, daw kalipot lang. Pero ang ginapangabay diri, ang ginatawag diri is ano ni steadfast o kon long time endurance. Can you explain further, sir, about sini? Kini nga steadfast endurance nga gisgutan sa aton election pastor, amo ni siya ang kinaiya sa mga katawhan sa Dios nga pagpailob bisan pa man sa luyo sa mga pagtilaw, mga kabudlayan nga ila ma-experiencehan, sila nagapabilin nga matinud-anon kag matinumanon didto sa aton nga buhi nga Dios. Ay, thank Siling you. Padre, Yeah, go ahead, sir. Siling Padre, they remain loyal even in the face of opposition and persecution. Kag, sir, hindi lang persecution. Fierce persecution. Grabe gid madalom nga paghingabot sa aton. Gani gakinanglan sang malawig-lawig gid nga klase sang pagpailob kag papasensya. Kag another isa, duwa ni ang call sir mo. Steadfast endurance or patient endurance and allegiance. Oh, ano na sir ang allegiance gani ang pagka Alyansa naton alyansa. pag-alyansa. Ang pag-upod. Yeah. Yes, go ahead, sir. Okay no, nako tatawagdan akon diri pastor no, nga gin-mention diri hindi nga faith in Jesus kundi nga faith of Jesus. Of Jesus. Kay kun aton lang yang pagtuo pastor,
Though maghambal gid ako nga hindi naton masarangan ining steadfast endurance. Yes, so Amo ni siya nga ginhambal nga ang kinahanglan hindi lang ang pagtuo naton kay Hesus ang kinahanglan kundi nga ang pagtuo gid mismo ni Hesus ang kinahanglan Ara sa agud aton. to nga makaangkon kita sa ginatawag nga steadfast endurance. yes. Okay. Kanami mga kauturan. May sa aton Sir Israel sa Monday cosmic struggle. May isa diri ka senaryo nga ang si Jesus sang siya na ilan ginlansang sa cross kag nagdulom sa tong mga panahon nagsinggit siya Eli Eli or Eloi lama sabachthani, why thou hast forsaken me. Ano ang rason sina sir? Ano ang behind sina nga matabo bambala na sa aton sa panahon nga kita persecution masinggit man ang kita yan katulad sang pagsinggit ni Jesus. Siguro pastor sa sining tiniono ato nakitaan ang pag-struggle ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Nga daw iyang nabatyagan nga ang iya nga mismo nga amay nagabaya sa iya. Pero sa aton nga lesson diri nagsiling nga ang nakahatag sing kusog ni Ginoong Hesus nga siya makalahutay sa adto nga mga pagtilaw is because sa iya nga connection, iya nga relasyon ngadto sa iya nga Yes. amay. Yes. So, ang kanami blesser no, hinabala ang imong relasyon, hindi lang sir matbag-o lang bala. Nga isang kagapon lang nimo nakita. Ang kanami diri ang relasyon from the beginning. Yes. Nabalaan gid ni Jesus, nabalaan gid sa amay. So ina nga relasyon sir that started way back from the beginning. Amo na naghatag strength nga despite sometimes we will be tempted to feel nga daw ginpabayaan kita, yet nagapabilin ay na nga pagtuo nga hindi gid ko pabayaan because I know my Father. Yes sir. Relationship or relationships matters. Yes, gid, matter. Pastor. Kay sa aton bala nga relasyon sa aton nga mga ginikanan, amo na nga tawag nga blood is always thicker than water. Yes. Nga bisan ano ya ang matabo, dugo mo gid Yeah. ang relasyon yung nagapanginbabaw. Amo ini siya no nga sa senaryo nga si Jesus Christ ara sa cross do wala niya nabatyagan ang gugma sang iya amay. Kag sa kun kaisa sa aton kabuhi pastor kung mag-atubang kita sa mga severe nga mga problema kag kapipitaan kung kaysa hindi aton ma-feel ang gugma sang Ginoo. Pero parehas kay Jesus gani nga nagpakita sa aton sang ehemplo, kinahanglan mag-rely kita sa aton relasyon sa Ginoo. No, kay ako personally pastor na experience ko ini siya nga wala ako nabatyagan ang gugma sang Ginoo sang ato pa ako dito sa sulod sang prisuhan. Apang sa ako nakagwa pasok ako gid balikid, dira ko na na-realize nga wala gid ako ya sang Ginoo gid pabayan. Kumbaga ang relasyon namon nga duha ara gid ya nga ako iya tawo kag siya akon Diyos. Yes. Kita lang kung kisa hindi natin ma-recognize Yes, ang relationship. and that's correct. Yes, because there are sometimes, Sir Israel, nga daw masiling kita, baway na gid ba? Daw, binabayaan na kita. well, pero way kakabalo nga regal sa likod mo, na, tiyan mo man na, ang kita nga amay, may mga kabataan na kamo, kita nga mga amay, misan ano pa na ka mga weward sa atong kabataan, aton ginagyapon kabataan, aton ginasalbaron. So amo na mga kauturan, kita mga kanakan sa Ginoo. There are times makasiling kita nga daw wala na gid, but please just trust, just like what Christ have trusted. Sir Israel, may kadugang ka. Sa aton nga leksyon pastor, ang pag totally nga dependent ni Ginoong Hesus sa iyang amay, Yes, amo I like gid ang nagahatag sa iya sing kusog. So di man na sa aton kung nakilala nato ng aton nga Dios kag may ara kita na develop nga relasyon ngadto sa iya, mag-abot man ang mga kabudlayan sa aton nga kinabuhi. Ang promisa sa Ginoo nga hindi gid siya magabaya sa aton. Ikanami sina iya. Yes. Sir Matt, sa aton Tuesday ng election, the ungodly chain. Ano ni nga kadina nga masiling naton nga amo ang magahigot sa katawhan kag ini nga kadina hindi manami kay hindi Diyos noon nga kadina. Anong bot silingon sini? Actually, Pastor, ang ungodly chain nga ini, wala lang ini nag-umpisa diri subong sa aton, kundi halin pa ni sa langit. Yes, so. Kagang unang nga pag-atake ni Satanas siya deception gid. Dito pa lang sa langit yan nag-start ining ungodly chain nga ini mo nga iyagin deceive ang mga angels, nagasimba-simba siya kuno sa Ginoo tapos pagtalikod diya gin pakalain niya sa mga angels. Pag abot sa kalibutan sa Eden, gin deceive yaman
Tapos kung hindi madala sa deception, i-persecute niya. Kung may ara mga sitwasyon ko, kung hindi madala sa persecute, deceive naman, deception Yes. naman iya gamiton. Amo ni siya si Satanas mag-atake, kung diin kita maluya, dira agad kita atakehon, pero ginahambalan kita sa Biblia, Pastor, no, nga bala, do not be deceived. No? Hindi kita yung magpatalang. Kagang isa ka pamaagi, nga hindi kita magtalang, amo ang pagtuon sang pulong sang Ginoo. Kaghambal niya pagani no nga hindi kita magkakapoy sa pagtuman o kung sa pag-ubra sing maayo kay maabot ang adlaw. Bisan nagaantos man kita subong maabot kitang adlaw nga makaani kita ya, maka-harvest kita sa promisa sang Ginoo sa aton nga kabuhi nga wala sing katapusan. Yes. Sir Israel, ang ginambal sa atong leksyon, nga ini ang godly chain, amo ni siya ang mark of the best. Oo. Can you explain further, sir? So, Pastor, diri sa aton nga Tuesday nga lesson, no, ginhisgutan diri nga may mga pamaagi si Satanas nga ang katawhan sa Dios maipit kag kung mahimo mag-give up kag mag-surrender ngadto sa iya. Pero siling pa diri nagadisenyo siya sang pamaagi nga sa diin ang katawhan sa Dios magasunod sa iya nga sistema. Pero kung atong lantawon diri ang mga issue sa sini nga giniskutan sa atong nga lesson is about worship, no? Gusto sa kaaway nga ang katawhan sa Dios magasimba sa iya. Yes. Pero ang gusto sa Dios para sa iya mga katawhan nga magapabilin usab nga magasimba sa iya. Yeah, mabalik kita, magpabilin, nga maminatudon sa iya. Kag isa pagin, sir Matt, nga ako nakita diri, inibala ang chain, kadina, sa ilonggo, talikala. Nga once mahigtan ka, budlay magwa. Oo. Na, tikon once mamarkahan ka na, amo man na, kagti si Satanas, giniya na ginigtan ang iya. Gusto pa giniya higtan ang hindi iya. Oo. Na, ang kwandere nga, ina nga kadina o ini daw sinoniman sang marka. Oo, nga markahan ka niya. Kag, kung wala ka marka, hindi ka makabakal, hindi ka makabaligya. And that's the point. Yes, sir, Matt. Amo ni siya ang makita aton ang contrast bala, Pastor, no, sa karakter sang Ginoo kag sa karakter ni Satanas. Kay ang Ginoo ya, gusto sang Ginoo ya gugma mo. Nga tumano naton siya gugma, nga simbahon naton siya tungod sa gugma, pero ang yawa ya gusto bisan ano lang importante nga magtuman ka sa iya. Kadinahan ka sang yawa diri no nga kun hindi ka magsimba sa iyang marka sa adlaw nga iya nga counterfeit sa sabat naton, sa sabat sang Ginoo, hindi ka makabakal, hindi ka man makabaligya, ti wala ka sang kaunon, amo ni siya nga iban, Pastor, makompromise gid sila. Pero kung aton lang tindugan kag magsandig kita sa aton relasyon sa aton Ginoo, masarangan gid naton ini, Pastor, yang tindugan tubtob sa katapusan. Yes. And isa pagid sa Israel kag Sir Matt, ako nakita diri nga once mamarkahan ka na, hindi ka na gid kagwa. Kay kadinahan ka na nagapos ka na. So mo na makuturan kabay pa nga hindi ginaton tagaan sing higayon nga makadinahan kita, mamarkahan kita. Yes. Ari naman, those who follow the Lamb. Amo lang ni Sir, kanami lang sa Ginoo bala. Kay ginatagaan kita yawan niya warning. Ginatagaan kita niya daw makurog ka bala sa may tabo sa mga uling kapanahonan. But yet, He is giving us hope. May ara nga dako nga paglawom. Nga atuya ang faithfully follow Him will have the blessings. Ano ni Sir Israel ang blessing kag pagkumayo sa tanan nga nagasunod sa kordero? So, those who follow the Lamb, may duha man gud ka grupo nga giniskutan diri, Pastor, sa Yes, aton nga yes. leksyon. May katawhan nga nagasunod sa beast, no? Nga giniskutan diri sa Revelation chapter 13. Biskan pa man sa sini nga mga katawhan nga damo nga nagasunod sa kato sa beast, may katawhan usab ang Dios nga nagasunod sa iya. Yes. No? Kaya gini nga mga katawhan nagakinabuhi, no? Nagakinabuhi sang tsakto kag duha lang gid, Pastor, no? Wala gid sang middle ground siling pa sa aton nga lesson. Yes. Either side ka sa Ginoo or side ka sa iyang nga kaaway. Yeah, sa kaaway. Yes, sa kaaway. Yes, Sir Matt. Ano pa imo na sidingan diri? Okay. Sa silingan ni Sir Israel, no, nga duha lang ka grupo ang tawo.
is either diri ka sa wala Yes. o sa tuo, sa kanding ka nabilong o kon sa karnero. Karnero. Sa tuo, kon sa wala. Sa wala. Kag kun aton basahon ang propesiya, daw mas madamo gid ang nagside sa yawa sa Satanas nga ininom. Pero may manami lang kay miara man yang gagyapon nga nangin faithful siya sa Ginoo tubtob sa katapusan nga ini. Kagambal ni Sir Israel gani wala sang middle ground, meaning to say pastor, hindi kita pwede mag-alagad sa Ginoo kag mag-alagad man kita sa yawa. Yes, and that's Kung correct. ikaw yan nagapakuno-kuno ka nga Kristiyano ka pero wala ka man hindi ka committed sa bulaton siling diri hindi kita yakabahin dira. Kay ang Ginoo ya wala nagabaton sang ano lang sang compliance lang mo. Yeah. Kinalan ang loyalty gid dato Yes. niya sa yawa nga bisan hindi ka loyal sa iya, importante ka nag-comply. Oo, uya ka na. Oo. Oo. Ang Ginoo ya gusto ya gugma. Hindi ya, Oo, oo. kani hindi kita pwede nga Half-baked. oh, nga hilaw or Hilaw. sa tunga-tunga kita no kinanglan magpili na gid kita ya kung diin kita ya. Yes. Kag subong ang insakto nga tinuon sa pagpili. Kay kung mag-abot na ang tiun sang persecution pastor, mas mabudlayan na gid kita magpili. Gani samtang wala pa subong ang persecution, pili na kita agud to nga makaangko na kita sang gahom sang kusog halin sa Ginoo nga kung mag-abot gid man ilang persecution, ang iya katawan hambal gani sang Ginoo, hindi anay pag-i-harm kay Yes. sila nga silyo. Ako na na Kag siya. kung may silyo na, imposible Okay. na siya pastor nga madula kay nasilyo pa. Yes, and that's iyan na nasang Ginoo. Kaya ang isa pagiding ako ng talupang dancer, ini balang ang imo hambal kay na nga hindi half-baked, hindi hilaw-hilaw, hindi lagdos. Kay kung lagdos ka, iya ka na ni Satanas. Oo. Ang gusto sang Ginoo yang luto kagid nga in other words, by hook or by crook, iya ano. Kay kung magpakuno-kuno ka lang, iya ka na ni Satanas. Amo na siya. Yes, Sir Israel, may kadugang ikaw. So ginhambal diri sa aton nga lesson pastor no nga ang katawhan sa Dios sa sini nga mga panahon budlay gid ang ilang experience. Yes, and They that's will be hated, no? They will be hated to all nations for my name's sake according sa Bible, no? But siling diri, he who endures to the end will be saved. Yes. So diri gyapon nagapabilin ang kinaiya sa mga katawhan sa Ginoo ang pag-endure, no, sa mga pagtilaw. Kag paano naton nini siya paano ma-experience naton ang endurance nga tinud-anay mga kauturan. Siling pa diri, a love of Jesus so deep that nothing can break out or hold upon him, no? Ang dili makabulag sa aton ang aton lang gid nga relasyon sa Ginoo. Dili sa aton nga kaugalingon nga kusog nga kita maka-endure pero tungod sa grasya sa Ginoo magapabilin kita bisan pa man luyo sa mga pagsulay. Yeah. Makasunod kita sa And that's correct. Ang isa pagid sa akong talupang dandri, kaya ang atong leksyon sa Wednesday, nagahisgot siya sa Revelation 13. Ining Revelation 13, amo gini ang pag-persecute sang dragon sa babae. Kag salapsag sa bata. Ang description, ang narratibo ko ng picture nga magita ni Mudre. Nga sa panahon nga labunon kanon na sang dragon ng bata. Ang bata was nuts. Oh, ginsubmit siya nga wala siya malabot sang dragon. Tiyan mo man ang picture sa aton sa uling adlaw. Nga basta matuto mo lang kita nga dakpo na kita ng Satanas, somebody will help us. Snatch. And that is the faith of Jesus. That is the grace of Jesus. Nga ihatag, nga ipanalipod niya sa aton. Sa aton nga Thursday, ano ni Sir ang mediatorship diri ni Jesus? Daw kadalom-dalom sini. Okay do amo ni siya balang ginahambal nga klaro gid ang Biblia nga si Jesus lang gid aton nga mediator. Pero may ginatawag kita nga blasphemy kay ang sapat ni pastor, may ngalan siya abisa may ngalan siya sa iya dahi nga blasphemy. Nagahambal siya sa mga dalagko nga mga butang nga nagakontra sa labing mataas sa Ginoo. Blasphemy siya kag kuntan amo naton ang meaning sa blasphemy sa Biblia. Amo ini siya ang pag-usurp sang authority sang Ginoo, Yes. ang pag-agaw sang posisyon sang Ginoo. Gani. Ti subong halin pa sang unang sa nag-arise ni sila, nag-arose ini siya nga isa ka dako nga institution ano pagtawag nga organization. No? Nga nag-umpisa na ang pag-usurp nila sang authority sang Ginoo nga sila na ang magamidjit no
diri nakaagi man ako diri nga dira na kita sa ila ma-confess ang aton nga mga sala. Ngani. No, nga imbis nga kay Jesus kita mag-confess ang sala naton, sa ila na kita mag-confess kag hindi ba ni aton himo-imo lang pastor kay sa ila man ini mismo gani nga nga statement nga ginahambal no. Siling diri sa may sa may libro ni The Great Encyclical Letters of Pope Leo XIII, no, nga siling diri pastor, we the popes, no, sila gid diya hold upon this earth the place of God Almighty. Amen. Minang sila gid diya nagakabig nga Dios na sila diri. No, ti amo ni siya ang pagguba o kun ang pagtrample sang daily sacrifice nga ginaobra ni Jesus Christ subong sa heavenly sanctuary. Yes, and that's correct. Sa aton pa, sila ang nagatalos. And that's a real blasphemy. O pasipala sa Ginoo. Kay ang Biblia naghambal, there is only one mediator, and that is Jesus. Yes, sir. So, ang paghisgot sa mga blasphemy, pagsulti sa mga blasphemy, pastor, amo ni siya ang kinaiya or marka sa sapat. Amen. No. Correct. So, ang aton hibaluan nga wala na gid sing makapatawad sa aton nga mga sala. No? Ang makahatag sing pagpatawad sa aton mga sala is si Jesus Christ lang gid. Wala na sang iba. Pero kung may makit-an ta mga kauturan or naga-angkon nga mapalapit ka sa ila kag madito ka magtuad sa imong mga sala para ikaw mapasaylo. Sa aton nga leksyon klaro kaayo nga ina sila na nabilong sini nga gahom sa iya ka sapat. Yeah. Ang aton nga leksyon sa sini nga simana mga kauturan I'm sorry, is about the mark of the beast. So ang isa sir sa mga marka mo ni ang ila blasphemous nga ni nga ginahimo. Okay, nakambali kay na nga may marka sa aktang sa dahi. Ang 666 nagasimbolo nga sila mo ang talos nga Dios diri sa kalibutan. Gani sa ila ka lang mag-agi. Oh, kay kung hindi ka makagi sila, masiling sila wala ka kaluwasan. Kag amo ang dako nga klase sang pagpasipala nga ginahimo. Kag ini kabay pa nga hindi kita magtalang. Sir, do you have some reminder lang ini pastor sa aton kag sa mga aton man mga kauturan nga nagalantaw sa aton, no, nga once gani nga may amo ini siya nga organization nga kun dira kita natuon sa amo ni nga sekta, mangtani mangin aware na kita Yes. ina nga klase ka pagtuluuhan o kun ina nga klase ka sekta, hindi ina siya biblical, hindi siya wala siya nagauyon sa prinsipyo sa Biblia, kay klaro gid ang Biblia nga si Jesus lang ang aton nga mediator. Hindi kita pwede nga mag-confess sa iban nga sa tawo lang, no, kay ang tawong ina makasasala man kag hindi na siya maka-forgive sa aton nga sala. Again, no, hambal ni Jesus Christ John 14:6, no, I am the way, the truth, and the life. Yes. And no one comes to the Father except through me. Yes, and kanami sinasabi, no one. Kanami, ay ginanawali ko na last time, nga wala gid sang isa except by me. So, ang kaluwasan, hindi sa iban, kundi sa kay Jesus, lang gid kay siyang ginat. Mga kauturan, wala na kita time. Pero kami nagapati ni Sir Israel, ni Sir Matt, nga nahatag namon, pinagi sa gupod sang ang balaan nga espiritu, ang mga manami kag mga major nga mga points sa aton nga leksyon sa sini nga simana. Mga kauturan, kabay pa nga makamatikod kita, makatalupangod kita sang kamaturan, nga hindi kita madala mga kauturan sang mga pagtintar kag sang marka sang sapat nga mapintas. Ako na lang pagabayon si Sir Israel sang iya take last word, and then eventually si Sir Matt. Yes, sir. Ang ako ma-share mga kauturan, no, nga kita nga mga katawan sa Dios may ara magid kita sing mga pagtilaw, mga struggle sa aton nga kabuhi. Ang leksyon naton nagapahinumdum gid sa aton nga aton i-strengthen ang aton relasyon ngadto sa Ginoo. Amen. Kay siya nagapadayon gid sa pag-atipan sa aton nga may ara kita sing paglaom nga hindi kita niya pagabayaan. Amen. And that's correct. Kanami ang ambal ni Sir Matt, may ara kita paglaom nga hindi gid kita bayaan sa Ginoo. Yes, Sir Matt. Okay, si Satanas siya always siya may counterfeit sa Ginoo. Kung may seal ang Ginoo, may marka man siya. Gani.
Kay diriya si Satanas ya kun may gugma ang Ginoo, si Satanas may pwersa man, pwersa ang iya nga ginagamit mo. Kag nakita naton nga ang isa gid sang ginaatake ni Satanas subong amo ang Sabas. No nga ang silyo sang Ginoo amo ni ang Sabat, pastor, according sa libro ni Ezekiel kay siling sang Ginoo dira nga i-keep naton ang iyang adlaw nga inugpuhay ang Sabat, which is Saturday, agud tong kita ma-recognize nga kita katawhan sang Ginoo. Kag iya counterfeit is Sunday, Sunday worship, meaning kung ara kaya sa Sunday worship nga hindi kaya waay kaya nabilong sa katawhan sang Ginoo. Kag amo ini ang pagpanawag sa anghel subong sa aton nga gwa kamo sa iya. Gwa kamo sa Babylon, gwa kamo sa sala nga pagtuluhan, kag magkadto kamo sa tuod-tuod nga sekta nga iya sang Ginoo, agud to nga hindi kamo makaangkon man sang hali o kung sa ano ba sang silot nga gintigana para sa iya. Iyas mga kauturan, kabay pa nga atong talupangdan sa siningation. Mga kauturan, duwa lang gid ka silyo ang mahitabo sa katapusan nga panahon. Ang silyo sa agtang, sang silyo sa matod nga Ginoo, kag ang marka sang sapat nga mapintas. Kabay pa. Nga aton gid tingwaan nga one day, hindi kita matipsingan sinang marka sang sapat nga mapintas. Akon pangabayon si Sir Matt sa aton pagduko sa aton mga ulo sa pagpangamoy, Sir. Dalayawo namon nga Dios, nagapasalamat kami nga ikaw nagpahanumdum sa amon nga kun once nga kami Ginoo imo na katawhan, imo gid kami nga proteksyonan, kag salamat sa sina nga promesa. Amen. Kag salamat Ginoo sa kasanag nga ikaw nagpahanumdum sa amon Ginoo nga mangin aware kami, nga mangin beware kami Ginoo nga mag-compromise gid. Agud to nga sa pag-abot nga adlaw nga imo na kami sugaton Ginoo, mabilong kami sa mga karniro nga imo nga ginpain. Kabay nga ikaw magapakamaayo sa mga kauturan nga nagaupod sa amon subong through online. Kabay nga ikaw magabukas ang ilang mga panghuna-huna kag paino-ino, agud to sila Ginoo makaintindi, kag agud to sila Ginoo magbaton sang imo tuod-tuod nga silyo. Salamat Ginoo sa pagpamati sang amon mga pag-ampo upod sa pagpatawad sang amon mga sala sa matamis nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mga kauturan, sa hindi pa naton finally takpan ang aton nga pagtuon. Ako na ipasalamatan ini nga aton nga mga sponsors, ang mga mag-asawa Jet and Susan Caro, ang mga magulutod Marlene, Anneli and Jimmy Trinio, ang mga magulutod Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumar, ang mag-asawa Ben and Cheryl Birayon, ang mag-asawa Ido and Femidon Bandes, ang mag-asawa Johan and Myla Susana Iboy and Jessica Malabanan, Doc Irwin and Dr. Rhoda Hardenico, and then ang Brother John Luciano and Goldie Joligi Jr. Kabay pa ang Diyos magkapakamayo sa inyong tanan. Ini ang amon pangamuyo.